na monitor ang city? So far, kung i-compare naton sa traditional nga sense ang panic buying, hindi ta siya mahambal nga panic buying. It's just nga ano lang, nag-abot lang sa point nga nagdululungan ang pagpamakal. We did not see sang traditional nga panic buying, like for example inang isa ka individual i-hoard ang tanan nga items like mga tinapay. If you remember during sa COVID days naton, ang alcohol, ang iban na ginalimit na lang sa tag isa ka botelya, kay ang iban magbakal ubuson yung bilog nga display. That is panic buying. Pero ang kahapon na natabo is the normal lang volume sang pagpamakal o galing kay nagdululungan lang gid inang makita mo blang dagulpi gindag saan ang ano ang aton nga mga groceries. But luckily amo na we did not experience nga may mga nag panic buying per se or nag hoard sa mga items. Usually ang natabo is the normal lang nga community nga ano nga pag makuha lang siya isa or duwa nga kinanglanon niya for the number of days, plus bilhin niya na sa iban nga gapangitaman. So mabala to sir nga bastante ang basic goods. Bastante ang basic goods. Kaya actually may mga reported nga sa iban nga areas tama ang gutok, but in some area, in some groceries naman matawhay ang pilahay. So that means enough ang aton nga basic commodities.